next, number 2. Benjamin Alves. Titikman. Titikman, ubuan din ako. Maya! Ayun, kung ano nang tikot. Choyberto, ang bata mo diho, wala pa gani na paltak, nagbiga-biga na. Ginapabayaan nyo na lang ni kag wala ginadisiplina? Wala ni guro kaagi, bakol sang ismagol? O kun hataw sang ugbos sang bayabas? Pero antes naton hanoton si Diosdado. Manamyawan na kita. Mga taga-hinigaran mo yung sa inyo. Ikaw mo naman na sa mayor yung tangan. Kag mo damo yung salamat sa inyo mga paglantaw. Kag pagpadali pagsuporta sa akin ng mga videos. Halong gid kamo dira. Makapamangkot kita. Nga aayhan ang mga agi, wala na ginarespeto. Kag perme na lang daw ginabastos. Amo ining sabat sa aton nga pamangkot. Kay may ara sang mga agi, nga wala man nagapataha. Kagang ilalawas, daw ila na lang ginabastos. Wala pa gani nagkalapaltak, pero ilang nga ginahampang, ila tilawan. O kon ila takpan. Kung maghampang sila sang Barbie doll, balay-balay, Jackstone kag Chinese garter, okay lang. Pero kung nang pili sila sang lalaki nga ila pang tilawan, ay ahay, kabastusan. Dapat sa inyo, isulod sa sako kag ibitayon sang suli para magkaladudla kamo. Tapos ang inyong mga ginhikanan, aton bakulon kag padulon. Bao Diosdado, may transformation ka pa nga nabalaan para ikaw maging kataw. Mayara ikaw kuro-kuruna, may wig, may bra para magkatiti ka. Tapat ka gito kinanay mo, lagi na pangita inyang tagip-tipon nga bra. Gusto mo gid maging sirena, pero may kulang pa. Padyaw para lumsan ta ka. Kabata pa sa inyo, pila pa lang ang edad ninyo, pero kabastusan na ang nabalaan ninyo. Pila? Kaya pang duklon pa kamupod sang ginikanan ninyo.